Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:06. Ang oras ginadulong sa inyo sang Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Sa aksyon! Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes, Marso 26, tuig 2021. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita, Aksyon and Defensor. Kag karon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, kailian nagpositibo sa COVID-19. Governor Lacson nag-isolate. Kapulisan kag militar nag-alerto kasunod sa nakitaan yung mga tarpaulin sa banwa sang DSB. Sa mga nagapanguna nga balita national, pila ka mga kolehiyo kag universidad gintugutan sa face-to-face classes. Doke, ipalakip sa A4 category ang mga OFWs sa priority list sa bakuna. Una sa balita, una sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:08. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. The nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang
Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:16, kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Temporaryo nga gipaidalam sa lockdown ang opisina ni Provincial Disaster Management Program Division and Provincial Incident Management Team, Dr. Zepard Gerhard Kailian, matapos inisyar nagpositibo sa COVID-19, lagip ng iya 3 ka mga staff. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginkonfirmar ni Kailian nga inisya ang positibo sa COVID-19, apang asymptomatic kag naka-isolate na. Suro kay Kailian, subong kuntaning adlaw ang iya schedule nga magpabakuna, apang hindi pa dayon matapos ginpahibalo siya nga positibo siya sa virus. Magluwas sa opisina ni Kailian, ginpaidalo man sa temporary nga lockdown ng Governor's Office kag Provincial Administrator's Office. Iti dapat subong kami nagigad kami mapa-injection. Okay. Kay mapa-injection kami subong adlaw. So in prelude sina, basta frontliner ka, you have to be tested and you have to be swab, no? Para makita kiti may adverse effect medyo mayara kung positive ka then turukan ka sang aton nga AstraZeneca. So to ensure nga muna nagpa-swab. Ang kabahin sa pagpahayag ni Dr. Zepard Gerhard Kailian. Sa dugang nga balita lokal, nagpaidalom naman sa isolation si Negros Occidental Governor Bong Lacson matapos magpositibo ang 4 ka staff ng Kapitolyo Provincial, lakip na si PIMT Head Dr. Zepard Gerhard Kailian. Sa interview sa Aksyon Hotline, ginpahayag ni Lacson nga nag-isolate ini matapos iya nagka-close contact si Kailian sa tuong Martes. Sunod pa kay Lacson sa Domingo, Marso 28 ang scheduled para sa swab test, 5 kaadlaw matapos ang close contact. Sa karon, temporaryo naka-lockdown ang opisina ni Lacson, opisina ni Kailian, kay ang Provincial Administrator's Office para sa disinfection. Well, right now, nag-quarantine na lang ko. Wala ako nagwa sa Porto. This morning, early morning, nagtawag sa akong si Attorney Diaz to give me that information. And my last contact with Dr. Zepard Kailian was Tuesday. Ang kabahin sa pagpahayag ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Sa iban nga balita lokal, ginpaalerto ang tagsa ka mga istasyon sang pulis sa probinsya kasunod sa mga ginapangbutang nga tarpaulin sa banwa sang Don Salvador Benedicto. Sunod kay Negros Occidental Police Provincial Office Director Colonel Romy Palge, sa piyak nga ay nakasulat sa placards ay nagapakamalawod sa New People's Army. Hindi sa gihapon dapat magkumpiyansa ang kapulisan, bangod may posibilidad. Sunod kay Palge nga ang mga tarpaulin himo sa mga nagakontraman sa NPA. Nagpangabay si Palge nga ipalungtad ang katawhayan kag ipaiway ang inaway ilabi na gid nga nagahilapit ang Semana Santa. Nagapati man ang kapulisan sa DSB nga posible diversionary tactics sang NPA ang mga tarpaulin. Ginakabig naman na 303rd Infantry Brigade Commander Colonel Michael Samson nga isa ka development sa hanay sang otoridad nga mismo ang pumuloy na amo nagapakita sang pagkontra sa New People's Army. Nagapati si Samson nga pwede nga kahimuan man sang mga kaupod sang NPA sa buko nga may plano sila magsungka sa gobyerno. Apang sa gihapon padayon nga alerto ang Philippine Army matapos nga napatsyan sa napulo kag nadakpan ang 2 ka mga katapos ng NPA. Kag madamo sa na-recover nga mga armas sa tuhang sa nagluntad nga enkwentro sa gihon nga Negros Oriental tinalikdan niya adlaw. Magluwas sa enkwentro naghilapit man ang ika-52 nga anibersaryo sa NPA sa Marso 29, 2021. Sa nimaluan, 6 kadalag ko nga tarpaulin ang ginbutang sa kilid sang highway sang Puro Cobra sa barangay Igbayaan, Banos ng DSB sa di nakasulat ang pagpakamalaot sa NPA. Sa dugang pangabalita lokal, plano sang Liga ng mga Barangay sa syudad sa Bacolod nga magpatigayon sang lapnagon nga information kag education campaign angod sa vaccination program pagkatapos ng Holy Week. Sunod kay Liga ng mga Barangay President Councilor Lady Glass Gonzales, may ara na sang pinaka mga lugar nga nakaumpisa sa ila trabaho apang ini ang temporaryo nga napauntat bangod sa natabo nga pagtaas sa kaso sang COVID-19. Dugang pa ni Gonzales, base sa gindihon nga estratehiya sang iyang mga kaupdanan nga mga punong barangay, ang aktibidad ang patigayunon sa tagsa ka mga komunidad para sa tuyo nga hindi man mabudlayan ang ilang mga residente. Sa piyag nga bahin, nagpasalamat ang konsihal sa positibo nga sawat sa publiko sa panawagan nga pagparehistro ilabi na sa nagataas nga porsyento sa publiko nga nagapakita sang interes nga magpabakuna sang COVID-19 vaccine. Una sa balita, una sa aksyon.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 6:21. Sa aton mga ka-aksyon, kung ginapangita dira ninyo, para sa mayong hapon, ay mayong gabi, igili, sorry. Mayong gabi sa aton yung mga ka-aksyon nga nag-monitor via Facebook Live si Burns Mendoza unyate nagapamangkot sa kung ano ko ng requirement from Dumaguete to Bacolod. I think, sir, kung magsulod ka diri do may ara lang sa limitation for 24 hours or 12 hours lang diri nimo nga pagtiner kay kung maglapaw ka na dira, tendency ti i-undergo ka guro sa pilaman ka mga process like kuha ka swab test nimo and other paged or ang kinahanglan mo magpakita sa imong mga travel pass, mga medical ano tawag na medical certificate na namo pag ginang imo yang ipakita. So prepare na lang nga daan, sir, kag ipa-confirm mo lang sa ila nga kung how long kaya magstay diri, okay? Sige sa kay Ma'am Jocelyn Libuon des po ho, mayong gabi. Thank you so much, good for the star. Sa kay Ma'am Sheila Alagos, good evening man. Kay Maria Gorgi, mayong gabi. Sa kay May Aruz, good evening man. Kay Ma'am Yvonne Butcher, good evening dira si mo Ma'am Yvonne. Kag mayroon nga pag-monitor man. Happy weekend man sa Energy Fans Club. Sige sa kay Sir Martin Alining, kay Ma'am Emma Alquala Kelstrom, good evening, naga-monitor from Sweden. Sa kay Ma'am Athea Kim Eriman, good afternoon. Good afternoon, Kuya Man. Good evening. Dan sharing and likes na kuno. Salamat, Ged. O si Action Bia Jonathan, para mayong hapon, mayong gabi. Mayong gabi dira sa imo. Kag sa kon manihado kag sa future ihada, char. Sa kay Damiar K. April, good evening. Si Sir Alex Montasa, mayong gabi dira sa imo, Sir Alex. Si Ann ko. 3 hearts ko no. Thank you so much. Kay Dolores Gayam Ragub, mayong gabi. Sige. Si Sir Alex Puentes, si Sir Eddie Laos, naga-monitor man sa subong iya nga gabi. Si Ma'am Marilu Kahili, good evening. Watching from Barangay 1A sa Banwa Isang Manapla. Si Robilito Barquio, nga nag-disapprove sa sakon man. Nagapapansin. Char. Sa kay Benji Galvez, good evening. Watching live here in Sitio Alolong, Barangay Buena Vista, Himamaylan City. Sige, mayong hapon lang dira or mayong gabi lang dira. Kag sige, salamat man sa aton nga mga ka-aksyon nga naga-monitor sa siniya nga tinion para man sa amon nga newscast na sa subong nga gabi. Kag halong kita always, God bless us all.
application ni Conched. Sudo kay CHED Chairperson Prospero de Vera III, ang plano na talanay patuman sa second semester sa academic year 2020 to 2021. Ang mga kolehiyo kag universidad pasado sa guidelines nga ginpagawa sa Commission kag Department of Health subong man na inspeksyon sang CHED upod sa mga local government units para sa natalanang hands-on training kag laboratory classes sa mga 3rd kag 4th year students, ilabi na kon parte sa kapasidad o kon kadamuon sa mga estudyante ang paghahambalan. Ginklaro sang CHED nga mga buluthuan nakapasar sa retrofitting kag health standards sang CHED, DOH kag Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Ang mga health-related degree nga gintugutan kay ginhatagan prioridad sa mga programa ang ginalakipan sa medicine, nursing, medical technology kag medical laboratory science, physical therapy, midwifery kag public health. Sa dugang pangabalita national, igarekomendar ni Health Secretary Francisco Duque III sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases nga ma-upgrade ang categories ng overseas Filipino workers sa A4 sa priority list sa vaccination program sang gobyerno. Ginpahayag ni Duque nga yara sa B5 category ang OFW sa vaccine priority list sang gobyerno. So kay Duque, siya mismo ang mga tiglawa sa IATF agud nga mapasaka ang estado sang OFW sa prioritization framework. Sa balita, sa aksyon! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:30. Kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga adlaw Biyernes, Marso 26, tuig 2021. Ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!